Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Buyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna nga alauna sa hapon, mga kabombo, no? So, welcome diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang. Subong adlaw sa nasiling ko na. It's a beautiful Friday, petsa 22 sa bulan sang Oktubre, 2021. So, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. And of course, with me here, Miss Jazz De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining sa nasiling ko na matahom, masanag nga adlaw sang Biyernes. Kanami baya no kay kung kaisa kinanglan naton ang ulan, naga-ulan man from time to time, no? Pero sining adlaw, no daw dito sa may upper portion sang Bacolod sa may Barangay Granada, nagatulot-taliti lang gamay. Pero dugay-dugay, mainit-init naman, especially sang aga, do naga-rejoice ang aton sining mga tanom, no? So, daw bulo balanse man lang ang dalagan karon sang panahon. Kabay pa nga ti hindi lang gid magdugay, hindi lang gid lalain lang panahon nga ti siling may La Nina, no? Kabay pa mag ano lang balance lang from time to time mainit kag from time to time nati ulan, no? O kaisa gadabo-dabo, drizzle, no? Pero ina bala nga klase sang panahon kinahanglan mangin mahinalungon kita kay budlay na, no? Budlay ginaya nga dugay-dugay mainit and then dugay-dugay matupa ang ulan. Okay lang na sa mga tanom kay kinahanglan nila ang init sang adlaw, labi na gid sa aga. Kag pagkahapon maulanan sila, okay lang na, no? Pero kita sa mga tao daw kabudlay na daw mo ang ginatunaan sang paglalain sang aton sining lawas. So, we should be very careful mga kabombo, no, sa aton siniya nga mga dearest kabombos. Again, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang petsa 22 sa bulan sang Oktubre 2021, Friday. Kamusta ang aton siniya nga mga kauturan diraho? Kamusta ang mga especially mga nagapamati, no, sa aton si Masuki, sa aton siniya nga malabutan sa aton sini nga pagwaragwag, no? Sa 630 kHz. Sa 630 sa lisuan sang inyo siniya nga radyo, no? 630 kHz, no? Hello and good afternoon lang dila sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo. Maayong hapon lang dira sa mga nagapareser na diri sa aton siniya nga
palatuntunan. By the way, sa mga nagapamati man sa aton siniya crystal clear nga live audio streaming, pinaagi sa aton sini nga cellphone mga kabombo, sa mga naka-download na sa inyo siniya nga cellphone sa aton si Bombo mobile app. Hello and good afternoon. Sa naga-enjoy na dira karon sa ila sini nga cellphone, mayong hapon. Sa mga wala pa naka-download sa inyo sini nga cellphone, download din na ninyo mga kabombo sa aton sini nga Bombo mobile app. Agod nga kompletos recados bala mga kabombo, no? Well equipped ang aton sini iya nga cellphone kag makapamati kita from time to time sa mga programa sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton si mga dear listeners mayong hapon. Of course, mga nagalantaw dira sa aton si Facebook Live. Good afternoon, kaway-kaway. Hello sa mga nagalantaw na dira sa aton si Facebook Live. Kaway-kaway sa aton si iya nga mga pinalangga nga mga suki kag sa aton si mga tagpalamati. Mga kabombo mayong hapon. Dugay-dugay magabasa kita sa inyo siniging padala nga mga kasaysayan. Pwede ka mo kapadala sa inyo si mga letters sa pinaagi sa aton sini nga Facebook, sa aton sini nga email address, no? Ang email address ng DYWB Bombo Radyo Bacolod, ang aton sini email address bombo_Bacolod at bomboradio.info. Again, aton sini nga email address bombo_Bacolod at bomboradio.info, no? I-email lang in small letters sa liwat bombo_Bacolod at bomboradio.info. Mayong hapon ng gidira sa mga nagatayada na nga mag-email ho Sa mga gusto man dira nga magpadala sang sulat, kaangay sang ginpadala sa aton kahapon, no? Iniho, pwede gid. Pinaagi sa koreo, no? Pinaagi sa aton sa post office. I-address lamang, no? Isulat inyo si makasaysayan, favorite na Miss Jazz ang yellow pad. Para nga may linya kag mas klaro mga kabombo, no? Sa aton sining traditional way of sending our letters, no? Sending our true to life stories, no? Pinaagi Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. The song was written to all love hopefuls, as love isn't always the fairy tales we were once told when we were young. It isn't always a two-way affection. You see, there is a deeper meaning of love, and that is all-seeing, sacrifice, and acceptance. Gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Kung mahal mo siya, bibili
Mahal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Ang nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti mang doon ka kung saan naglangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, kung sa kanya ka liligaya, ako'y magpapaubaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal, na mahal kita. Okay, there you have it mga kabombo, no? Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, no? Kung ang aton siniyang ambahanon nga nabatian bag-o lamang mga kabombo, no? Kung mahal mo siya. Ang compose kag interpret ni Miss Winsett Rose Hakot. Isa ka registered nurse. Amo na lang ning akon intro nga daw extra. Intro nga extra. Ang introduction ko sa ambahanon kung mahal mo siya, composed ni Winsett Rose Hakot. Isa ka registered nurse, singer, songwriter, mga kabombo. Produkto sang Bombo Music Festival 2020. Ginbase niya sa balaan nga dinalan sang kasulatan sang Dios, no, sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4 that says, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, no? Suno pa sa kay Miss Winsett Rose Hakot. Katahom sa iya sininga ambahanon mga kabombo, no? Sa nasiling ko na produkto sang Bombo Music Festival 2020. By the way, para manato sa kay Mary Grace Alson, hi mga kabombo, I'm watching from Singapore. Mayong hapon lang gid sa inyo. Si Mary Grace Alson. Subuman si Joy Fernandez Tolentino. Good afternoon, Miss Jazz.
Sa tanan-tanan nga nagapamati, especially sa taga Kamang-Kamang Isabela, Negros Occidental. Watching live here in Ukraine. Wow! From Singapore, halin sa kay Mary Grace Alson to Ukraine. O dira sa kay Joy Fernandez Talentino, no? So good afternoon lang da sa imo, Joy, sa mga overseas Filipino workers, sa mga Pilipino naton nga makauturan dira sa mga Ukraine, no? Sila nga mes just kindly nga pamati gid dira ang akon sini pamilya dira sa may Kamang-Kamang Isabela, no? Ang pamilya Fernandez and Tolentino. Ang Ukraine isa ini ka pungsod sa Eastern Europe, no? Ang Ukraine. Sige, salamat gid sa imo, Joy Fernandez sang Ukraine. Wala labot dira sa may Singapore, si Mary Grace, si Joy Fernandez Tolentino sa Ukraine, si Melchi naman, dira naman niya sa Thailand, no? Payong hapon lang gid sa imo, Melchi. Good afternoon, Miss Jazz. Pag-greet that be please sa Hilogo family sa may Barangay Tango, Bacolod City. From Thailand with love. Wow. From Thailand, another one, Feli Laos. Good afternoon sa imo, Feli Laos from Bangkok. And Feli Rose V. Gomez, no? Watching from Azizia, Kingdom of Saudi Arabia. Si Feli Rose V. Gomez sang Azizia KSA kag Feli Laos sa Bangkok, mga kabombo. Sa kay Feli Rose, gina-shout out niya ang pamilya niya diri sa Bacolod, ang Gomez family. Kag good luck sa imo sa program, Ma'am Jazz, and stay safe. Likewise, Feli. Si Dodi Morales Dubois. Grabe nga sinapilido, no? Dodi Morales Dubois. The Dubois, no? Good afternoon, Miss Jazz, watching from Canada. Wow, Dodi Morales Dubois. May hapon lang gidira sa inyo. French na French, no? Kahit ang Canada, ang ila siniya nga language. French, no? Sige. Dira sa mga taga Canada, labi na gid sa imo, Dodi Morales Dubois. Good afternoon. Gayo home gid si Mami Ami Nalagon, ho? Kasi Toto Baby's Kai, kag si Sir Romel and Ma'am Joanna. Alam ko na, alam mo na mahal kita. Gayuhom ginadayon si Mami Ami Nalago, no? Sa kung magkanta ko na ngunit alam ko ring mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka. Ngunit sa puso ko, ikaw ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig sa iba. Di ko yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka kung mahal mo siya. Di ko itatali sa pag-ibig ko kung mahal mo siya. Para gid na sa aton siniya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ahay kanami man no, makaulo unwind kita diriya
sa aton siniya palatuntunan kahapon lamang, no? The lighter side of the programs sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga dear listeners, no? By the way, kanami sang ginpadala diri nga mensahe. Pampag-good vibes giniyo silingya. Your tomorrow is determined by the steps you take each day, no? The good news is God walks with you every day, step of the way. So take each step as a blessing. The people you encounter every day, they are gifts, no? And you yourself may be a beautiful gift to others. God bless you and good day. Tahom, no? Kanami gid man sang mensahe, no? So kinanglan ang aton siniya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan na nagadepende sa aton siniya nga pagpanglakaton sa matag adlaw-adlaw nga tanan, no? So kada adlaw dumdumunta nga wala kita nagaisahanon. Ang good news ya, God is walking with us every step of the way. God is walking with you every step of the way, mga kabombo, no? So take each step as a blessing. Kung ano madara ang mga problema sa imo siniya nga pagpangabuhi, it's okay, no? Sometimes it's good not to feel, or it's okay not to be okay, no? Nanamian ko na akong kaisa sang dinalan nga, it's okay not to be okay. Kay tao man lang tamo, no? Tao man lang tanga akong kaisa, amo na we don't feel okay, we don't feel good. So sometimes it's okay not to be okay, no? Magpanimuron kada, magmuni-muni kada. Pero hindi tadaya magstick sa sina nga sitwasyon nato, no? Kung may mga problema, mahibi ka lang da sa kilid, i-pour out mo tanan-tanan. Pagkatapos, come on, stand up, no? God is with us, walking with us every step of our life here on earth, no? Amo nang pinaka-importante sa tanan nga ang Dios siya ara sa aton, no? Naga-upod sa aton. Kung gina-allow ta siya nga mag-upod sa aton every day. So therefore, kailangan maging grateful kita sa aton siniya nga paghatag sa aton sang kabuhi adlaw-adlaw, no? Because this is really a great blessing para sa aton, no? Blessing niya nga buhi pa kita ya. Great blessing para sa aton tanan nga buhi pa kita, mga kabombo, no? And God is with us. God is walking with you and with me every day, no? So mangin mapinasalamaton kita kay gainupdanay naman kita diriya, no, sa atong palatuntunan kahapon lamang. Okay? Pampag good vibes ni Miss Jazz para sa aton sining mga dear listeners. Sa kay Miss Marisol Ticao, good afternoon sa imo, Marisol. And the Ticao Goles Ilusorio family, good afternoon. Subuman ang aton si Masuki si Ivan Cerveza sa iya sining wife and children and Tatay Eddie. Nagsubuman si Chris Rosales, good afternoon. Kag si Migs Dorimon, good afternoon. Cheryl Villaflor, good afternoon. Sa aton siniya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, may hapon lang gidira sa inyo. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuyaan na si Miss Jazz ang pila ka mga pahanumdom. Magabalik kita pagkatapos ginlamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri mga kabombo sa aton sinipalatuntunan samtang
relax ka mo dira. Nagaulo-unwind kita, no? Sa tunga-tunga sang adlaw, may ara pa kita lapit is tunga sa adlaw, no? Na mag-ulo-unwind kita diriya sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, good afternoon lang dira sa kay Margie Tupas Javier. Ngayong hapon sa imo Margie Tupas Javier sang aton siniya nga nagalantaw sa Facebook Live ho. Good afternoon sa imo Margie Tupas Javier. Kag subong man Ryan Lamina Alicante. Ryan, good afternoon. Gina-greet si tatay niya Alex Alicante. Kapamati gid subong. By the way, antes pa man sa tanan ang aton siniya nga pag-remind sa inyo, no? Dali na lang gid ang aton siniya nga pag-launch formally launching, no? We will be formally launching our promo. Ang 1-2 Panalo Promo 2021 Part 20 na ini mga kabombo, no? Grabe ang aton siniya nga kadugayuna sang sininga promo ang 1-2 Panalo Part 20. Kaysa maabot nga Domingo sa Good Morning Philippines mga kabombo, maga-launch na kita sa aton siniya nga promo, no? So, standby gi ka mo, lantaw gi kita sa Facebook Live, mamati kita sa radyo sa aton sini nga lunsar mga kabombo sa aton sini nga 1-2 Panalo Part 20 promo. In the midst of the pandemic, ang Bombo Radyo ara sa gihapon. Updanay kita, kaptanay kita kamot hugot. Kaya ang Bombo Radyo Philippines wala nagauntat sa pag-upod man sa inyo, no? Sa pagpatigayon sa mga promos every year, especially the 3 big promos na ginapatigayon natin nationwide. Agud nga makabulig kami sa inyo, no, sa paghatag adlaw-adlaw nga tanan sang ayuda, no? That is why mabatian ta permi sa aton si plugging ayuda pa more. Ang aton siniya nga paghatag sa inyo sang ayuda every day, no? Paghimo pagid sang sunod-sunod, wala bugto, wala untat nga milyonaryo. Kung wala pa kamoy nakaagi milyonaryo, hindi gidjaya hindi maguntat sa inyo sini pagkapisan sa pag-entra sa aton sini nga mga promos, mga kabombo. Kay ang Bombo Radyo wala man niya gauntat sa paghimo sang mga milyonaryo, no? That is why may ara kita sang Bombo Millionaires Club. Damo-damo na gid, no? Masobra na stenta ang aton sini nga mga milyonaryo, mga kabombo. Dapit na sin aton sini nga himuon nga mga millionaires, no? Sa Bombo Radyo Philippines Millionaires Club. And this last quarter sa sini nga tuig 2021, may himuon naman kita nga milyonaryo. So sa aton sini nga dululungan nga pagbangon bangod sang pandemic, bangon kita ya. Kaya ang Bombo Radyo, liwat naman nga magalunsar sang sini nga promo sa nasiling ko na, ang 1-2 Panalo Part 20. No? Ang official name gid sini sang aton singa promo, of course, ang complete name, Bombo Radyo at Star FM or 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radyo at Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. Kanami, no, kay lain sa una, may cash pa lang. Subong niya, may cash siyahan pa. Gina-coin naton ang duwa ka mga tinaga. Ang English nga tinaga nga cash, kag ang Tagalog nga tinaga nga kasiyahan, no? So, gin-coin naton cash siyahan. Since we are giving away cash prizes, well, magadulot ina sa inyo sang kalipay, no? Bangod, makapian-pian sa aton sinikapigaduhon nga ginapangatubang sa sulod na karon sa 2 ka tuig nga pandemya. Ang aton siniiya nga promo, hindi grabe nga ako sini nga nga presentation by heart gid. Ang aton sini nga promo, hindi niya scam, no?
And wala ini sang evil scheme. No evil scheme, and this is not a scam. Tutuod giniya kay nga kung sa ano pa legal. Because this is as per approved by the Department of Health and Food and Drugs Administration, no? As per approved by DOH, FDA, ang aton sini nga CFRR permit number is 1553 series of 2021. Garantisado. No hocus pocus, mga kabombo. Kung maghambal kitaya may milyonaryo nga himuon, there will be really a millionaire sa sini nga promo sa Grand Draw. So we are talking here, mga kabombos, ng 6 million pesos all in all total prizes ay gapanghatag nationwide na naman, no? So wala pili. Ang Bombo Radio Philippines wala pili. Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region, no? May isa kita sa nasiling na naton nga himuon milyonaryo. 1 million pesos cash sa Grand Draw bilang aton sini nga grand prize. Apat ka mga winners sang 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw. Apat. Luzon, Visayas, Mindanao, NCR. Diri sa aton sa Visayas, specifically diri sa may Bacolod City and Negros Occidental, garantisado nga may 3 gidya nga magadaog, no? May tsansa nga may magadaog sang 50,000 pesos isa. May tsansa nga may magadaog naman bilang grand prize nga 1 million pesos. Pero iniya garantisado nga may 3 gid ni diriya nga magadaog gikan sa aton nga area of responsibility, Bacolod City, Negros Occidental as a whole. Ang aton sini nga magadaog, ang aton sini first prize winner magabaton sang 15,000 pesos cash. Aton sini nga second prize winner magadaog sang 10,000 pesos cash. Kang aton sini iya nga third prize winner, first prize 15,000, second prize 10,000, and third prize 5,000 pesos. Amo na siya ang gina-look forward ta sa Grand Draw, mga kabombo, no? Kana migid man i-look forward. Very exciting. Pero once nga magasugod ng aton siniiya nga promo sa aton sing launching this coming Sunday, October 24, pagkatapos sinaiya may ara na kita dayon nga mga daily winners, no? Antes pa man sang pinakabonggang Grand Draw. So ang aton sini nga daily winners, mga kabombo, adlaw-adlaw nga tanan may ara kita sang 3 ka mga winners, no? Sa Bombo Radio kag Star FM, sa kada Bombo Radio kag Star FM stations, no? 3 ka mga winners kada adlaw, 15 winners kada semana. Sang 1,150 pesos in total prizes. Sa 1,150 pesos in total prizes, kalikip na diri, kada winner may pagabatunon nga 500 pesos cash, kag gift pack kada gabalor sang 650 pesos, no? Lunes to Biyernes ini mga kabombo, from Monday to Friday. Sa kabugosan, 7 ka semana nga magadugay ang aton siniiya nga promo, ang 1-2 Panalo Part 20. Ka good news, ginpalawig pagid ang panahon, although nga originally grabe niya, no, dapat dagan gid kita kay 1-2 Panalo. So we are beating the time. Sa una tag 1 ka oras or 3 hours subong, no, ginpalawig pagid para sa mga medyo lagyo, no, sa mga kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental kon ato kato didto sa may sa Salvador Benedicto, no, di gani sa Inubaan o sa Sipalay, makahingabot ikaw kay ang aton siniiya nga oras deadline sa pag-claim within 6 hours. Imagine, no? 6 hours. Anong ka oras sa pag-claim sa inyo sininga premyo. And that's good news, mga kabombo, no? Gani, ano pa dirang ginahulat nyo, man? Abi, amat-amat na sa mga nag-aamat-amat na dira, no? Very good. Good for you. Sa mga nag-aamat-amat dira.
Magsugod na sa pagbakal kag pag-usar sang aton sini nga mga sponsors, no? Bakal ka mo, pagbakal nyo, balikan gina, kay usaron nyo na, no? Everyday sa aton sini pagpangabuhi ang aton sini iya nga mga produkto. Bakal ka mo sa sini nga mga produkto, usaron ninyo, kag mahimo ninyo nga makwartahan ang suludlan sinitanan. Ang suludlan, ang sachet, ang tansan, ang coupon, no? So, ang aton sining mga proof of purchase, gikan sa aton siniiyang nga mga produkto, amo ang mga masunod. Sa aton sining national sponsors, ara ang Alfonso Brandy. Alfonso Brandy, Rexona Deodorant. Rexona Deodorant, no? Orocan, no? Kanami, no? Orocan. Silver Swan. Silver Swan. Inyo bantayan na dugang pagid nga mga national sponsors, no? Definitely may ara pagid na. Sa ato si regional sponsors ara ang Panyawan, kag R Floretti Pawn Shop and Jewelry. Mga kabombo. So ano pang ginahulat nyo, no? Tipo na kamo sa damo ninyo nga mga proof of purchase. Agod nga pagsugod, especially sa launching sa Sunday, October 24, may sayra naton ang tanan-tanan, maklaruhan ginaton ang tanan-tanan. This is just a soft launching sa aton singa promo. Magasugod gid ang formal launching sa maabot nga Domingo, October 24. Mga kabombo, this is already part 20 sang 1-2 Panalo promo. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. A total of 6 million pesos nga mga papremyo nga panghatag nationwide. Ano pa dang ginahulat nyo man? Aber, bakal na kamo, prepara na kamo sa inyo siniiya nga mga proof of purchase, mga kabombo agod nga aton iniiya nga ma-enjoy, may tsansa pa nga magmangin milyonaryo kita. Okay na kita dra? Okay na? Okay, sige. Okidoki. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Antes makita magbasa sang inyo sini nga mga sulat, ari-aneng aton siniya pagtabok sang makadali. Sa matudtud nga kasaysayan, ang aton sini matudtud nga kahapon lamang. True to life story sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Let's go this time sa aton sini nga Philippine history. Sa aton sini iya nga mga baganihan, no? Although from time to time ginaano to gid every year sa ila sini nga mga birthdays, no, birth anniversaries, sa ila sini iya nga mga founding anniversaries, no, tanan-tanan nga mga importante nga pinanid sa maragta sa aton si bugos nga kalibutan kag ila binigyan ng aton si Philippine history. This time kadto kita sa aton sin isa sa mga ginakabig baganihan man sa aton siniiya nga pungsod. Of course, kilalang kilalagi ninyo ang aton sini nga painter and sculptor nga si Juan Luna. May ara kita dira sa pila ka mga memorabilias sa itsura ni Juan Luna, mga kabombo, kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Oktubre 24, no? Amo ining matudtuon nga kasaysayan ni Juan Luna. Aya sini nga kahapon lamang. That was October 24 of 1857. Kung isipon ta pabalik mga 164 katuig na nakaligad. Ining famous nga Filipino painter, sculptor, kag political activist sadtong natabo nga Philippine Revolution, no? Sadtong 19th century nga si Juan Luna. Nabunag ini siya mga kabombo sa Badok, Ilocos Norte, no? Abi ninyo kung ano ang matudtuod nga ngalan, kompleto gid nga ngalan ni Juan Luna. His name, complete name, is Juan Luna de San Pedro y Novicio
Ancheta, no? Si Juan Luna de San Pedro y Novicio Ancheta. Mas famous sa pagtawag naton nga si Juan Luna, no? So today is the 164th birth anniversary, no, kay amo ni siya nga adlaw pet sa 24 sa Oktubre sa tuig 1857 sa nabunag siya sa may Badok sa Ilocos Norte, mga kabombo. Di ko maghambal kita Juan Luna, anong madumduman nyo sa aton sini nga history subject man, no? Mga kabombo. Si Juan Luna, amo ini ang pinakauna gaging kilala bilang Philippine artist, no? Kag first internationally recognized Filipino painter. Sino da gusto sa pila ka adlaw nga magmangin painter, no? I'm sure makakuha ka mo sang inspiration, no, sa life and works of Juan Luna. Abi ninyo si Juan Luna nagdaog ini siya sang gold medal, no? Bulawan nga medalya sa tong 1884 aging hiwat nga Exposition of Fine Arts sa Madrid, Spain, mga kabombo, no? Gold medal. Siya ang nagpanguna, no? Nagdaog siya sang bulawan nga medalya. Sa 1884 Madrid Exposition of Fine Arts, mga kabombo. Upod niya diri ang silver medalist man nga another Filipino painter. Damo kita'y mapabugal. Naging kilala worldwide. Ang Filipino painter man nga si Felix Resurrección Hidalgo. Di ko maghambal kita Juan Luna, dumduman yun kung ano ang yan sining nga mga obra maestra, ang yan sining nga mga masterpieces. Amo ini mga kabombo, ang iya siniiya nga spolarium, no? Nakita naton sa Facebook Live, ayan sini mga famous gid nga masterpieces, no? Ang masterpiece niya nga spolarium nga ginhimo niya nga ginpagwa sa publiko sa tong 1884, no? May ara pa gid ining 1892 nga The Parisian Life, no? Nga ginpagwa sa tong 1892 ining The Parisian Life, mga kabombo, no? Damo pa gid ang mga hinimuan ni Juan Luna, mga kabombo. Si Juan Luna, mga kabombo, isa man sa mga miyembro sa mga propagandist naton, no? Sa tong natabo ang Philippine Revolution, sang ginsakop kita sang mga katsila, no, sa ara gina siya sa propaganda movement. Upod sa ila sini nga mga ang iya sini mga fellow illustrados, no? Grabe ning mga illustrados. When we say illustrados, mga ano ini sila, mga educated nga mga Filipino that time, mga kabombo, sa Spanish colonial period sa tong late 19th century, no, kung sa diin ang ginano kita, sakop kita sa mga katsila, no? Regarded for work done in the manner of European academies of his time, Juan Luna painted literary and historical scenes, some with an underscore of political commentary. His allegorical works were inspired with classical balance and often showed figures in theatrical poses. So sinasiling ko na pila niya ka mga notable works, ang Spolarium, The Death of Cleopatra sa tong 1881, El Pacto de Sangre sa 1884, La Battaglia di Lepanto sa 1887, kasi nasiling ko na ang The Parisian Life sa 1892, The River sa 1885, Después del Baile. Sa mga museum, ara nang iya siniiya nga mga masterpiece sa National Museum of Fine Arts, sa Ayala Museum, Metropolitan Museum of Manila, Lopez Museum, Government Service Insurance System,
Malacanang Palace. Ara na datanan, no? Ang yan ni movement, romanticism, realism. Nakapangasawa si Juan Luna sa kay Paz Pardo de Tavera. Kag pamilya niya ni, ang yan nga utod, mga famous man, no? Si Antonio Luna, mga kabombo. Si Antonio Luna, nangin Filipino Army General ini, na nagpakig-away man sa itong nag-ibwal ang Philippine-American War antes man ini siya gin-asasinar sang 1899. Ang yasin nga utod nga si Antonio Luna. Kang yasin ni pagin-utod nga lalaki nga si Joaquin Luna, isa man ka Filipino revolutionary kag politician. Isa man ka colonel sa tong Philippine Revolution. Nangin senator man, ay yasin nga utod nga si Joaquin Luna, mga kabombo, no? Kag nangin governor man sang Mountain Province kag congressman sang 1st District sang La Union sa tong 1910 and 1916. Grabe mga kabombo, no? Ining aton sinigi na feature sa inyo subong. Si Juan Luna. Nagtaliwan ini siya sa tong December 7 of 1899 sa edad nga 42 bangod sang heart attack. Kinanglan mangin mahinalungon kita kado kausog gid subong sang stroke kag heart attack mga kabombo, no? Di isa na diri. Grabe ka illustrious ang iya sini nga kabuhi, ang iya sini iya nga istorya, ang iya sini kahapon lamang ni Juan Luna. Especially today we are commemorating sa iya sini nga 164th birth anniversary, pero napatay lang siya bangod sang heart attack. So there you have it, mga kabombong, aton si pagtabok sa makadali sa aton siniiyang nga maragtas. Pila sa mga pinanid sa maragtas sa aton si Pungsod Pilipinas kag bug-os sa kalibutan kung may mga dalalagko, no? Don't forget ha, our Filipino painter, ginapabugal tagid, sculptor, kag political activist sa tong 19th century Philippine Revolution, Juan Luna. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, good afternoon lang dila sa kay Jenny Luxin Tagabuena or Jenny Luxin Tagabuen, no? Patamyaw ko, Miss Jazz, tamyaw ko lang ang Tagabuen family. My dear Sally Auke de Sousa. Inigiling ako sa classmate, no? Si Sally. Okay. Beth Tehico Belosilio. Hello, Bacolod. Sa mga taga-barangay Dos Hermanas Talisay, good day sa tanan. Watching from Athens, Greece. Wow. Isa naton ka fellow Pinoy dira sa Athens, Greece, nga si Beth Tehico Belosilio. Good afternoon sa imo, Beth. Sumuman si Lids D. Tagolimot. May hapon, tamyaw ko lang, Miss Jazz. Si Lancer Evangelio dira sa may Fortune Town. Okay? Lancer Evangelio, good afternoon. Halin sa kay Beth Tehico Belosilio. Teresita Gray Cariaga. Wow. Thank you so much, Teresita Gray Cariaga. You like it? No choice. Hindi pa pwede ka kasulod sang lawig mapa-rebond sa parlor. Hindi pa pwede kay comorbid. Just read between the lines, no? Sa kay Teresita Gray Cariaga. Of course, yung Zoraida Binieves Palurinos pang Mabalacat, Pampanga. Good afternoon. Ara pagisilin Tila Gracia Eliadora. Miss Jazz, good afternoon. Greet lang ko sa anak ko nga si Aya Arada Well Family Sumag. Good afternoon. Ate, sige. Sa mga nagapadala diri gani man Sally Auke de Sousa. Miss Jazz is already 52, no? Siling ni Sally. Kitao na, Miss Jazz, ang imo siling nga white hair. Yes, indeed, no? Nag-ano na lang si Miss Jazz, lugom-lugom kay ti elementary pa lang ko yung may white hairs na ko. It's a family thing. Manang-mana lang. Just enjoy na lang
Si Bombolito na kayo human ho. Sally, good afternoon lang gid sa imo. Ate, sige. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Nakayuhuman ako. By the way, sa kay Sir Edmundo M. Galan, no? Ari na, basahon ko ha. Although short malang ni, ang yasin ni iya nga ginpadala diri nga kasaysayan, no? Mga kabombo, ang kasaysayan ni Sir Edmundo M. Galan, mga kabombo, no? Ang yasin ni iya nga mensahe diri. Ang aton sini nga short letter na baton ko ini kahapon, no? Ang ini nga sulat ginpaagi sa Koreo, no? Kag nabaton naton October 21. That was yesterday, no? Nakasulat sa yellow pad kanami sa iya sini nga handwriting, no? Saludo ko sa handwriting kay grabe gid, tahom-tahom gid sa iya sini nga handwriting. In fact, maipakita ko dira dugay-dugay sang pila ka mga pictures, no? Kay ang ini nga favorite ko gid ang yellow pad, no? Ini naghalin sa kay Sir Edmundo M. Galan sang 579 Yungke Street, Barangay 3, Poblacion, La Carlota City, no? Ang ini nga sulat ni Sir Galan sort of daw pasalamat nila ni kag ginadumdum niya ang yasini ka ang tanan sa bombo, no? Sort of pasalamat niya sa Bombo Radyo kag may na-experiensyahan siya angot sa aton sining mailing system. Suno pa sa iya kadugay gid, no? So mga kabombo, ang mensahe ni Sir ni Sir Edmundo M. Galan, siling niya, Dear kahapon lamang, dear Miss Jazz, feedback. Amo lang ni may mga ano pa diri, may mga kaupdanan pakita diri. Bombolito, pwede mo naman na mapakita dira, no? May mga kaupdanan kita diri nga gin-mention ni Sir Edmundo, no? Siling niya, feedback Miss Jazz. Kandos sang luwag ni Bombo Daniel. Lawag akon nga ngalan. Kadaog kinang nga radyo wala na lansang sa isa lang ka estasyon. May flashlight, may LED light pa sa pamaagi sa FB Live sang Bombo Radyo na monitor sa pihak sang kalibutan, Miss Jazz. Ihabalong ko na karon kon anong buot silingon diri ni Sir Edmundo, no? Siling niya, sa pamaagi sang FB Live sang Bombo Radyo, the monitor ini sa pihak sang kalibutan. May kahamot kag kalangkag ina. Ini ging pa computer prints, full size kag solo kag ginpadala balik paagi sa Koreo via airmail, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, nahamot gid ko. Nabaton ko ang airmail ginpapirmahan sang kartero October 6 of this year 2021. Samtang ang petsa sa punctilio. Yawan pa kung naka-research ang punctilio mo. Ang punctilio daw amo na siya daang ginasulatan, no? Daw sa ano bala sa letter may ginasulat na da, no? Ang date kag kung saan o gin padala, no? Amo na siya Sir Edmundo ang punctilio, no? Ang petsa sa punctilio July 13, 2021. Ari gituod, no, makita naton sa Facebook Live mga kabombo ang pictures ang sining sulat, no? July 13 of 2021. Ti Miss Jazz, kung isipon siling niya, halos 85 days ang biyahe airmail. Well,
Di daw maintindihan naton kay ti supog si COVID-19 mo, no? Kung ikumpara naton mas dyan sa old normal way of life sang wala pa ang COVID, sadto mga 15 days lang ang biyahe sang airmail mas just 15 days. Kag mabaton mo na. Iniya halos 85 days, no? From July 13 agin padala 2021 nabaton kuya mas just ya October 6 na sa sininga tuig. Pila ayhan kaadlaw ang biyahe sang ordinary mail. Hali naman iya sa La Carlota. Kay taga La Carlota ni si Sir Edmundo mo. Hali naman iya sa La Carlota. Labot sa Bacolod. Kag mabaton sang Bombo Radyo Mes Jazz. May question mark pa mga kabombo, no. Dugang pagid ni Sir Edmundo. Ayhan si Bombo Carla May Defensor ang akon upod sa FB Live. Kag nangin kaupod sa printed video stills nga ni nga ginapadala ko sa imo Mas Jazz. Wala pa ko to that time as sa subong access sa FB Live while on cellphone, pindot-pindot, kiss pa lang Mas Jazz, no? Pero damo man gali pamaagi para may baluan ang klase sang idea kun gamani obra pa ang aton sini nga serbisyo postal man o kon kureyo, no? Samtang lapnagon pa ang pandemya. Notice please mes dyan sa akong si penmanship. Also in punctilio. That's jazz. Thanks, mabuhay ang Bombo Radio Philippines. Very truly, Mundoy o kon si Bebot Galan sang La Carlota City. So sa nasiling ko na mga kabombo, duhadri ang ginashare sa ato ni Sir Bebot, no? Edmundo M. Galan sang 579 Yunque Street, Barangay 3, Poblacion, La Carlota City. Ang iya sini nga pag reminisce sang iya sini iya nga pagdaog sa aton sin nga promo with matching radyo, no? Kay ho ara da makitaan sa aton sini nga Facebook Live kaangay sini, no, sa ara man da sa aton si Facebook Live ang pagbaton niya sang iya sini nga sa iya sini nga premyo upod sa kay Bombo Carla May Defensor, no. So mga July pa ni mga kabombo, no, kay tiging padala sa iya. So ara da si Bombo Carla gina-interview siya ni Bombo Carla samtang nga award sa iyang sini iya nga premyo. I'm sure may cash man to, may gift pack kag may radyo man, no, sa previous naton nga promo. Ti amo ni kag ang isa ang sini iya nga natingalahan sa bahin sang aton sini nga mailing or postal service nga daw kadugay gid. Pero ti suno pa ginbutang man din ni Sir Edmundo, si Sir Mundoy nga siling ti maybe may COVID. Ti amo na nga ang iya sini nga nga pagdaog na monitoran, no? Sa FB Live na monitoran mga kabombo sa FB Live. Siling niya may naka-monitor sa pihak nga kalibutan. Ang buot niya dising ganon nga ang iya sini iya nga paryente. I just don't know kung ano mo ni Sir Edmundo, no? Si Nenita Galan Jo, if I'm not mistaken. No daw hindi ko ka-intende sang handwriting GIU. Si Nenita Galan Jo, 24 Crest Road, Manhasset Hills, New York, United States of America. Galan ang apelyido. It's either bata mo ni Sir Edmundo or utod or paryente, no? Bangod kay naga-monitor dito si Nenita Galan, pinaagi sa aton sa Facebook Live, ti amo ni gin-print niya ang aton sa nga FB Live, gin-print niya ang itsura ni Bombo Carla Defensor nga naga-award, no, sa kay Sir Edmundo. Dito sa New York, sa Manhasset Hills, New York, United States of America. Wala man niya kabalo una-una si Sir Edmundo
Sang ulihi nakabaton siya. Sang sining ginpa print abi, no? Ang ining nakita niya sa Facebook Live nga naga-award sa kay Sir Edmundo, no? So ang nakakita si Ma'am Ninita Galan sa New York, United States of America, ginpicturan, ginprint kag ginpadala sa iya, no? So amo ni ginpadala pinaagi sa airmail, via airmail. Ginpadala ari man diri gani makitaan ko, no, sa Pongtilio. Suno pa kay Sir Edmundo Galan sa Pongtilio, Save Our Shores, no? Ari de October 12. Diri na diya sa aton, no? Pero ang via airmail ara makitaan nga ang date July 13, 2021, no? Kag suno pa kay Ma'am Ninita, may ari man din padala si Sir Edmundo, gamay nga mensahe ni Ma'am Ninita. Sila nga, dearest bot, no? I'm sure ano ya gid ni utod niya or banan bata niya or ano gid paryente niya gid, no? Kay Galan man ang apelyido. Sila nga, dearest bot, here are the computer prints. Cannot wait to send them to you. Hope you like them. Stay safe, si Inday. Grabe, no? Ginpadala niya sa July 13, 2021. Nabato ni Sir Edmundo sang August 6. Sunod pa kay Sir Edmundo, 85 days. Kung isip-isipon ang airmail mga kabombo. Kaya amo ni nga gin-share gid din Sir Edmundo siling niya sang una sang old normal kay ti new normal na subong mo may pandemic. Siya mas just sang old normal sa 15 days lang ang biyahe sang airmail mabato na nimo. Ini lapit 90 kaadlaw, no? Lapit shin kaadlaw kada bato ni Sir. Ti siling ni Ma'am Ninita, siling niya, I hope you like them. Stay safe. Namian man si Sir Edmundo, that is why gin-share niya gidiri, pero with matching mensahe. Kamo na ni gali kadugay, magpadala ka sang airmail. No, siling niya, 15 days lang sa una, subong mga 85 days. Pila ayhan kaadlaw ang biyahe sa ordinary mail halin sa La Carlota City, Labot, Bacolod, kag mabaton sang Bomboradyo Mes Jazz. Well, Sir Edmundo, ang sabat ko sa imo, ginpadala mo siya, no, sa Pongtilio, October 12, 2021, no? Base sa Pongtilio. Nabaton ko siya yesterday, nabaton ni Bombo Anne-Marie Villanueva, ang upod ko diri sa admin, nabaton niya October 11. 2021. So, from La Carlota City down here sa capital, sa Bacolod, 9 days man lang, no? At least ka okay diri ang aton amo gid man no ang sulat 9 days. Medyo dugay-dugay pa na, no? Kay kagapon lang ni nabaton ni Bombo Anne-Marie ginhatag niya sa akon. So, ginpadala ni Sir Edmundo ang sulat, no? Sang October 12. Nabato namon kahapon October 21, no? So amo na ang gin-share ko lang ni sa inyo mga kabombo kay daw na amaze bala ko sa mensahe diri ni Sir Edmundo M. Galan, no? He was a winner sa aton singa promo. That is why ginpadala niya gid ang iya sininga picture pinaagi sa iya sininga paryente dito sa New York, no? Napamati gid, no? Bot silingon ang pamilya ni Sir Edmundo niya avid listener gid, avid watcher man sang Bombo Radyo. Wala sa nakaibalo nga iya sinuto paryente sa New York, galantaw gid sa aton sininga Facebook Live. Kag na picturean niya gid kay paryente niya ang nagabaton si Sir Edmundo, no? Gabaton sang radyo nga suno pa kay Sir Edmundo, suno sa iya sininga promero nga mensahe. Siling niya may flashlight, may LED light pa. Pamaagi sa FB Live sang Bombo, the monitor sa pihak nga kalibutan.
sa iya sinipariante dito nga si Nenita Galan sa New York. Di small world mga kabombo, no? Small world na lang gid, no? Kanami, kay ti, since we're talking about radyo, ari naman ho, may radyo makita. Kag segue ko na lang na antes kita mag-say bye-bye, no? Sir Edmundo, salamat gid sa imo siniiya nga pag-ano diri ha, pag-share. Definitely ikaw ya isa ka avid listener gid sang Bombo Radio upod na sa imo sini nga paryente didto. It's either sa imo sini nga utod or ano mo man ini si Nenita Galan sa New York. Didto ya naga Facebook live gihapon. Kag siya pa to nagpadala sang prints, no? Nga gin pa Xerox ni kagin padalaman diri nimo sa akon from New York to La Carlota and from La Carlota to Bombo Radio here in Bacolod, no? Kanami, no? Grabe man lang, no? Grabe. Na-amaze ko sang iya sini. Simple man lang nga sulat, pero nagapamatuod ngati ang pamilya Galan sa pagpamuno ni Sir Edmundo kag ni Ma'am Nenita. Sir Edmundo, La Carlota City, Nenita dira sa may New York. Avid listener again sang Bombo, no? So congratulations once again sa imo Sir Edmundo. Ikaw ang isa sa aton sining mga winners gali, no? Mga July to this year ang radyo, no? Since we're talking about radyo, gusto nyo ni nga magkaangkon sa radyo mga kabombo kag 1,000 pesos nga early Christmas gift sang Bombo sa inyo. Ari ay, kung may ara ka mo dira nga radyo AM station ha, nga ginhatag sa iban nga estasyon, it's either nakalansang man sa ila nga estasyon o kun wala. Sa una, nakalansang lang ti amulan ng aton sinig na pabayluhan di. Subong pwede gid nakalansang o kun wala nakalansang, ang importante ginhatag sang iban nga estasyon sa inyo, AM stations only, not FM, okay? Ginhatag sa inyo sang iban nga AM stations diri sa Bacolod, kakabugusan na probinsya sa Negros Occidental, kung may ara pagid, no? Pwede nyo na ipabayluhan diri, no? Aring aton siniiya nga radyo kaangay man sa kay Sir Edmundo Galan, the same gid ni, no? Ang radyo nga wala nakalansang sa isa lamang ka estasyon. Wala ni nakalansang sa Bombo Radio lang ha, kundi free kamo nga magliso sa iya sini nga dayalan, no? Agod nga ti exercise our freedom, no? Kag pagkatapos suno pa kay Sir Edmundo, may LED light pa. Kag may flashlight pa, no? Kag may ara pa sang stickers sang Bombo Radio kag Star FM. Brand new waay gid sang in no, nagakinang-kinang pa suno sa kay Sir Edmundo. So kung luwag ninyo kadto kamo diri, just put on your face mask and face shield kag maga-exercise kita sa aton siniiya nga social distancing, no, sa pag-award sa inyo kon ang inyo siniiya nga radyo ginhatag sa iban nga AM stations nakalansang man o kon wala. Bayluhan namon sang bag-o nga radyo kaangay sini nga makita naton sa Facebook Live kag may ara kamo sang 1,000 pesos na cash pang early gift, Christmas gift sang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radio Philippines. Once again, Sir Edmundo M. Galan, no, sang La Carlota City, salamat gid. Gin-share ko gid niya, kagin picturean ko man para ipakita sa Facebook Live kung ano kamo nga pamilya avid listener gid sang Bombo Radio kag Small World dito pa sa New York nakitaan sa imo si paryente nga ikaw ang isa sa mga winners sa aton siniiya nga promo last July kag ginpadala mo man diri kag gin-share mo diri, no? Salamat gid. Hello lang dira ako nagalantaw si Ma'am Nenita Galan Jo sang Manhasset Hills, New York, United States of America. Good afternoon. Keep on watching and listening, ma'am, no? Kag share the good news dira sa mga Pinoy sa may New York, dira sa Estados Unidos. Sa imo, Sir Edmundo M. Galan, I really love your handwriting, no? Kung amo lang ni guro ang handwriting ni Miss Jazz Bao, pero daw suli gid. Thank you so much and God bless you. Lagi kita sa panahon mga kabombo, salamat gid. Pitbull Bituon, good afternoon. Sakay Norma Sariago Alvarez, good afternoon.
Salamat gid sa inyo sining pag-upod. Wala kita sa panahon, but before that, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Jeremiah, chapter 29, verses 12 to 13. Dira nagasiling sa Ingles nga pulong. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all of your heart. Ginasulit-sulit ko gini kay para bala nga sa mga daw nagakadulaan bala sang paglaom sa sining pandemic. Please don't, no? Hindi gid. Ang pagpangamuyo sa Dios amuning aton sining taming. I've been saying this all over again that God is just a prayer away. O naghambal di siya, kung manawag kamo sa akon, sabton ko kamo. Kung mga muyo kamo sa akon, istorya kamo sa akon, ari lang ako diri. Pamatian ko kamo, no? Kung ginapangita nyo ako, sa bugos ninyo nga kasing-kasing, makitaan nyo gid ako. Please jot down, no? Jeremiah, book of Jeremiah, chapter 29, verses 12 to 13. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Mensahe na sang Dios para sa aton tanan-tanan. God Himself, no? Through His Holy Bible. Lakita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!